Sa number 2, lapnagon nga brownout nagluntad sa Southern Negros kasunod sang pag-trip off sang 69 kV sa banwa sang San Enrique. May mga opisina sa Bacolod nga temporaryo nga wala anay maka-operate tugas ang lapnagon nga brownout nga nagsugod mga pasado launa kainas ang aga. Apektado sang unscheduled power interruption ng Bagos City, banwas sang San Enrique, Valladolid, Pontevedra, kag La Carlota City. Sandig sa advisory sang National Grid Corporation of the Philippines, nag-trip off ang San Enrique Bacolod 69 kV line, rason sang inoras nga brownout. Mga pasado las 9 na sang aga, sa nabalik ang supply ng kuryente sa mga apektado nga lugar sakop sang franchise area ng Central Negros Electric Cooperative kag Negros Occidental Electric Cooperative. Ginausisa pa sang NGCP ang ginhalinan sang pag-trip off sang 69 kV line.